Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka pasahero nga padulong kuntani sa Bacolod City kag isa nga nag-abot na sa Sagay City ang natukiban nga nagagamit sa peke nga vaccination certificate. Suno sa kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, ang pasahero nga magapadulong kuntani sa Bacolod ang wala na dayon sa iya nga biyahe matapos ini nga madakpan nga nagagamit sa peke nga vaccination certificate sa iya nga pag-apply sang S-Pass. Samtang ang nagpadulong naman sa Sagay nga nagbiyahe paagi sa barko ang gin-quarantine. Ang natungdan suno sa kay Diaz ang wala sang S-Pass. Wala nag-require ang Bacolod sang S-Pass sa fully vaccinated. Pagkatapos ang quarantine period, ini siyang igatest kag ang natungdan ang magabayad sa gasto para sa among nga test suno sa kay Diaz. Ginatun-an sa probinsya ang himuon nga legal action batok sa duha. Nagapabili ng policy sa Negros Occidental sa pag-require sang tanan nga mga nagapadulong sa probinsya sang S-Pass, lakip na ang padulong sa Bacolod bisan pa ang syudad ang may EO nga wala nag-require sang S-Pass sa mga nabakunahan na. Ang among pamaagi suno sa probinsya ang mas makapahapos sa pag-verify sa mga dokumento sang mga pasahero. Kung may nag-issue nga may lamod politika ang among atikang suno sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, hindi naman nila mapunggan ini. Kung nagapanawagan ang Bacolod sang kuntani, respeto. Amo man ini ang panawagan sang gobernador. Suno sa kay Lacson, wala man nagapasilabot ang Negros Occidental sa mga patakaran sang syudad sa mga major ports nga nahamtang sa Bacolod City. Well, we cannot stop them if they want to use it as a political issue. But I remember they also said that there should be some sort of respect. No? I'll turn it around. Why can't they also respect the decision of the province? Bear in mind that we have two major seaports here. And both are here in Bacolod. No? That's Banago and Redco. The provincial government never questioned the guidance or guidelines that came from the city government of Bacolod because we respected that.